Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Pitsa 20 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Aksyon Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon Radio! Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, duwa ka bulutuan sa Negros Occidental ginarekomendar para sa face-to-face nga klase. Extraction team sa siyudad sa Bacolod na pabilin ng zero backlog nga operation sa piyak sang double-digit nga kaso sang COVID-19 nga na-record sang siyudad. Panaysayon sang biktima sa pagbuno sa Puno Kagaykay Barangay 2, ginahulat sang kapulisan sa posible pagkilala sa sospitsado kag motibo sa insidente. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginatagan opsyon sa Malacañang ang mga employer, establishmento kung ipabilin ang requirement na pagsuksok sang face shields sa sulod sang ila kompanya. Ginklaro ni Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles nga una, ginanunsyo sang gobyerno nga voluntaryo ang paggamit sang face shield sa mga lugar nga ginpaidalom sa COVID-19 Alert Level 1, 2, kag 3. Buot silingon, yara sa diskresyon sa mga employer kag private establishment kung bala ipabilin ang requirements ng face shields nga nasaad sa ETF Resolution 149. Kahapon na obserbahan naton sa dalagko nga mga mula gagutok wala tanan face shield. Sulod na ang mga lapsag kag kabataan. Porte, sus dinagyang paimo sang kabataan sa sulod sang mall, hidlaw-hidlaw man, malapit 2 ka tuig, nga wala man makatapak ang kabataan sa mga mall. Kahapon gaginutok lang, bisan diin nga mall dire sa siyudad sa Bacolod. Daw nahidlaw-hidlaw gibala, porte mo. Galigid-ligid ang kabataan to sa mga mall, porte sa pagkadamo-damo, gaginutok lang ang aton pumuloyo. Naturally, hidlaw-hidlaw man. Ang punto ko dire, ang kahidlaw sang kabataan ihatag na sa ila, kay amo nga edad 40 na ya, naga-enjoy ina sila. Apang ipangamuyo naton, nga ining pagginutok sa mga mall, kabay pa. Hindi magdulong sa aton, sa liwat naman, nga pagbalik kag pagdamo sang igoon sa COVID. Kabay pa nga totally mag-iskirda na si COVID para sige-sige na ang enjoyment sang aton sini kabataan labi na gid kay nagahilapit na ang Pasko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4 at 3 na. Kamusta na ang aton mga kauturan dire sa Bacolod? Okay na kamo, gabugtaw na kamo. Sabado subong bawo si Cherlent Arnaiz, unagit siya. Si Ruming Estrabon Hidalanga, morning ko na, sa Talaban Himamaylan, ga-monitor samtang gapangapi. Bawaga pa si Star Mayo, dito sa ila Friday pa lang, boperte ko no, windy and cold, dire sa Minnesota State, perte.
matulutugnaw sa lugar ni Star. Sige lang Kay Lydia Sibulan, good morning. Kay Milili Uligo, tamyaw yan na kanay Ma'am Vanessa Starmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Morning de sa inyo. Ariglado, standby, balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
tilapia na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na morning. Ang palibot sa Bacolod, kamusta? Ang aton sini report sang patrol, observation report, karon nga adlaw, Sabado. Balita sa pato. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa atong pinadangga ng mga tagpalamating good morning. Ang pila ka mga laragway karon sa Dalanon, no? Sa pila ka mga Dalanon sa siyudad sa Bacolod sa sininga kagahon aksyon Fred, masyado katawhay, no? Nagpipila pagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang nagbiyahe, mga tricycles kaga iban pa, pero ang nakita naton kalabanan diri aksyon Fred, kung ara ka skilid pagid lamang gani sa aton sininga building, going ka sa may Alisbo, pagkadto naman sa Piak, sa may main sa may dalan sang Lacson, kung ara sa mga butika, ara ang mga pila naton ka mga kauturan nga nagabantay, no, sang ila sining mga pasyente galing kiti nagahulat lamang sila aksyon Fred, sang sining ginatawag tang malawagan ang ila pangalan para matatapan man ang ila sining mga pasyente. Maluag ka kung kaisa kay ara gidya sila aksyon Fred sa kilid sang ospital na nagapungko pagid lamang niya. Sabagay pasi malapit na lang ni matapos aksyon Fred, kay level 2 na kita, pasi pa lang matagaan na naman chance ang ato sining mga kauturan nga maka kung sila action Fred nga makabalik at makabantay gid personal sa ila sini nga mga pasyente. Sining kagahon action Fred ang patrol ari man na diri sa area sang Libertad Public Market sa Baligya man, no, sang kita man naton ng kauturan taga Baligya sang isda, may green shell, may hipon, may isda diri si madam mo. Madam, taga pilaning tilapia ta ma'am? 150 ang kilo. Dili siya halin ng tilapia ta ma'am? Sa komisyonan, sa Banago, sa Sibukaw. Sa Sibukaw. Ini mo green shell. Sa alam na nila. Ay, ginasalom nila. Tagpila na siya subong? Tag 20 ang atado. 20 ang atado. Ining hipon ti, ha? 3.20. Sa 3.20, tumpok na ni. Oo, ang tatlo katumbok 20. Sana ni Banago, no? Salamat gid, ha? Banago ni sa tanan, ha? Si Madam ano, namin man ang iyang baligya reaction Fred, ginamos. Pero namin nga pagka-ginamos na reaction Fred, ginapos nga hipon. Ang ginamos nga hipon ay sinumpok na ni, no? Hindi, ginantang. Ginantang, sa pinagtantang. Tag 400 ang gantang. Oo, pero pare niya. Pero may kuniyad, 5, 10, 20, may 50. Oo, sa kinihan. No, kinihan. Depende sa pagkakihad di sa action Fred, no? Kung ari kalendarya, may makitang ka ginamos nga hipon, iniya preska man ni siya nga ginamos. Preska ni siya nga, ano ni siya, oh? Ginamos man nga hipon, sir, no? At sa plastic na sa agogo wrapper. O tagpila ni siya, sir? Bisaya nga ginamos. 7.20. Ha? 7.20. 7 kabilog? 20. Oh, Bisaya ni siya action Fred nga ginamos. So, may basi gusto mo kung di reaction na Fred, uga nga ni siya nga ano, sir? Tambal. Ha? Tambal. Oo, tagpila na? 20 kilo. Ang kilo? Oo, ang konti yan, sir, no? Ipon. Ang kalkada 240. 240. Ano ni siya yung ipon niya uga. Ini yan saro. Kinaw na, no? Dilis. Oo, tagpila na siya yan. 300 ang kilo. So para. Dili siya halin, sir. Pandan. Pulupandan. Pulupandan ni siya action na Fred, no? So far amani ang kitanta man diri ginamos nga hipon, may iban pa diri action na Fred, no? Yung mga uga available man. So para man ni action na Fred ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa Bacolod na lakip na diri, no? Sa sidewalk sa Libertad Public Market, ang pagbaligya sa ginamos kag iban pa nga produkto gikan sa Banago, pulo kag pulo pandan. Report halin sa patrol
Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, daling ka man nga bahin sang Pinas, laputan ka sang amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15. Daw ka namit kaon sinabawan nga sapsap, no? Nanda mo kamatis, bla? Paitan kag butaan lupo, baw. Tapos may ugabalingon ka, sanlagon mo, baw, sa pagkanamit. Damo na ginapulo pangita sa kung ginawa karon nga kagaon. Kay Erne Udas Colidas, good morning. Kay Rupino Ira Gabino, ga-monitor sa Handumanan. Taga-Handumanan da good morning. Kay Jinky Di Alagdon, morning ko no kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Sison, Lily King, Rimar Suato Imperial, Pau Mar Ulap, Alma Uligon, pamilyaya sa Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Elvira Hilogo, from Charito Heights, Granada, taga Barangay Granada, good morning. May lang nga pag-monitor. O, sige. Kay Edgar Laos, baw, nagapasalamat si Sister Mayo sa panamyaw sa iyo. Kay Edwin Pinida, good morning man. Dira kay Jusan Dobria. Jusan Dobria, ga-monitor. Kamusta sa Dobria family? Sige. Morning sa inyo. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa
sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Your line na nag-apekto sa Eastern Section kag Southern Luzon. Amihan nag-apekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag Bago City maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga angin gikan na amin na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Action Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Puwerte ang aton mga kauturan naga-enjoy gid sining pagtugot sa ilang makalagaw-lagaw na makalibot-libot sa mga lugar sa diin dinakahidlawan nila. Puno ni karon Sabado, buwas puno ni ang mga matahom nga talan-awon Don Salvador Benedicto, si Palay kag iban pa. Of course, buhi man ang negosyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Ba si Jusan Dobria taga Sumag. Good morning kay John Sir na mayong aga lang kuno may lang nga pag-monitor labi na gid sa pinalangga niya nga si Chipi aga pa naga-monitor na. Si Ronnie Gordon, good morning. Kay Hinida Ordonez, good morning. Tamyaw ko lang si J. Ordonez sa Tigisan, Moises Padilla. Sige, Ariglado, taga Moises Padilla, good morning. Si Judge Snap Diamante, Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos, sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia, sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibugas, dalong dagaladlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Barino, kay Pare Remias Arroyo, kapangapin na ni. Kay Councilor Rone Torino, San Don Salvador Benedicto, sa dilag na pamilya sa Sumag, good morning man. Dira kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Kay classmate ko, Efrem Pumpirada, sa Merkado sang Sumag. Kay Philip Bilyesa sa Murcia, good morning. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kamusta? Si Pare Erning Hurilyaga, Bugtaw na ni, sigurado. Si Nini Patos Burgos, kamusta ka na? Dira kay Istoy Querido, bangon na kag walking. Kay Ihado Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, good morning sa inyo. Bangon ron. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang Radio Philippine Standard Time, las 4:36, Sabado subong pero abierto ang Life Extension Clinic nga aman. Agod nga magserbisyo sa ila mga customer nga luyag iya magbakal sang ila produkto. So, pwede ka mo makahapit dira sa Life Extension Clinic. Bakal ka mo na sang produkto nila. Produkto bala yang nga ginarekomendar sa mga medical doctor. Kaya mga produkto nga ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon, maayo klase na. Kaya bisan sa iban nga pungsod, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas ini sa balatian nga nagtapik sa aton lawas ang manami sa Life Extension Vitamin D3 kay ginaproteksyonan kita sa anuman nga mga pamalatian nga mahimo pa magtapik sa aton lawas katulad sang COVID-19. So, hapit dira sa Life Extension Clinic. Aralan dira sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ba, naglabot na sa 144,867 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 81 kahapon nga adlaw. Sa bag-o nga kaso, ang Negros Occidental may 30. Ang probinsya sang Iloilo kag Bacolod may tag 15. Guimaras 8, Capiz 6, Iloilo City may 6, Antique isa, kanami sa Antique nyo. Isa lang yang ila sini nga may ara perte, no? Nadugangan sa 250 ang recovery nga nagdala sa kabilugan nga 135,904 kag 62 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,806. Ang Western Visayas may 5,117 kaaktibo nga kaso sang kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Namit tani ko mag-iskirda na, no? Kung magwa na ni siya daw ba, oo. Enjoy na enjoy kita. Amak mo lapit na katuig nga daw hindi magkalaamo ang aton pangginawi diri sa pungsod Pilipinas. Nakaabot man kita sang kagaw nga naglawig lapit 2 katuig ba? Kag sige pa, padayon pa, ti kabay pa ning amat-amat kapag us-os, kabay pa nga maggwa na gid siya. Bawo, ano ayan ang aton pasalamat.
pangamuyo kita tangla sa langit kon mag-iskirda na si COVID. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Rot Antiquiña Muning Landira sa Santo Niño Build, kay Madam Aping aga pagaluto sa iya sini karinderya. Sabado subong purte man si Bungbong kag Sara, gapanguna sa Sorbes ang Publicos Asia. Purtik bantog sang magpares, pero ang pitik mingaw ni Presidente Rodrigo Duterte kay Bungbong hindi magkalamo. Sos niya, masyado kahina klase nga leader. Masyado kahina. Sos, spoiled pa nga pagkaanak. Porte, no? Ina, tandem na sang anak ya nga si Sara Duterte. Akalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Baga panimaho ng Pasko, kabay pa ang mga balaklon sa merkado, hindi lang mag-ibwal, labi na gid ang mga kinanglanon sa sulod sang puluyan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa action Standard time, las 4:46. Ano ni si Kibuloy, sex trafficking dito sa Amerika, si Pastor K. Ay, anong natabo? Oo, ay, kabudlay ho. Ano na, tigayo na mintinar sa ang EOC extraction team sa syudad sa Bacolod ang zero backlog na operation. Timayo man, no? Kung mag-amos ni daw kampiyon. Mga detalye sini karon pamatian naton sa report sang Bacolod City Hall. Kamusta na? Ano ini? Election official sang Northern Samaro? Bao, linutang patay naman. Subong daw kadelikado. Medyo halong gid ang mga kandidato. Nagligad nga mga tinuig pasulod ang eleksyon. Susporte nga pinatyanay. Barangay kapitan, konsihal, mayor, tanan-tanan. Kadelikado, gakatumba. Balo ka mo kung nga. Ang rason sang iban, siling niya kung tumbahon mo kasumpong mo, wala ka na gasto. Bayaran mo lang kriminal. Porte lang plano sa iban nga mga politiko, pero halong ka mo, delikado bala, basi magbalik sa lawas nyo, ay kadelikado. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na, kay Rot Antiquinya morning kono, dira sa Santo Niño Build kay Madam Aping aga pa, galuto para sa iya karinderya si Walter tulog pa. Ay, si Runa Rihida Traba morning, tamayo happy birthday kay Tita Lorna Traiso. Morning man kay Tatay Tidi Rehida Senior. Amuning senior nga wala pensyon. Paring Tidi nga wala pensyon. Wala ka nagbayag sa SSS. Kay Rinaldo Salvador, good morning. Tamayo kay Ana Silvino, dire sa Alangilan, Gamonitor. Taga Barangay Alangilan, good morning. Kay Florencia Villa Campa, nagamonitor sa La Union. Kay Ana Sinoro, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:48. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. Panawagan ni Secretary General Danny Alcoriza sang Courage nga kada LGU maghatag sang bonus abi sila kontraktual nga mga empleyado nga nag-obra sa opisina hatagan 10,000 ining gratuity pay bla para sakon maayo man nimo. O galing sa nasiling tanamay mga pagsulundan nina. Kung kinahanglan pwede ang mga job order amo na kung kaisa kabudlay mo ati kabubuton mo lang niya sang alkalde sa isa kabanwa kag syudad kung pilang ihatag niya, no? Dapat mga kontraktual ka mga job order among aton lipayon sa panahon sang Pasko. Galing mula na sa mga local government unit, may ara na yung pagsulundan mo. Base bala kung hindi pagpahanugutan sang kuwa, madisgrasya ka, no? Di kinahanglan guro da mga cash gift lang, kung pilang ihatag mo dira sa aton mga kontraktual kag job order. Pero kung akong pagustuhan, ako sugot ako nga makahatag dako nga kantidad sa mga kontraktual kag job order. Kay katulad sa mga regular nga empleyado, ina sila luyag man nga maka-enjoy sa bulan sang Pasko. Nga kung dako ang babaton nila, happy man ang ila sini pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Rochelle Magbanwa, good morning, nagamonitor sa Los Baños, Laguna. Kay Bilini Pamusino, aga pa nagamonitor sa Lower Bicotan sa Taguig. Si Roland Guarino, good morning, monitor sa Paglaom Village. Kay Boy Kagnining Guarino and family. Taga Paglaom Village, good morning. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, morning, nagamonitor. Salamat, gid. Sige, morning ko sa mga reporter. Siling ni Ana Sinoro. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran Standard Time, las 5:03 na. Kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee, ang gamitan ninyo, gapangapin ng bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Sa mga estudyante, bala sa sulod sa puluyan, abi pa na sila, sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga aman, ang bata ablaga abring iya memorya, ang bata gapagsik, ang bata daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy,
amo ng sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita panasayon sa biktima sa pagbuno sa Pro Cagaykay Barangay 2, ginaulat sa kapulisan sa posible pagkilala sa sospetsado kag motibo sang insidente. Luis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office na operahan na sa kapribadong ospital. Kagyara na karon sa recovery room si Armando Arali, 37 anyos, kapamuluyo sa Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Kung mo Fred madumduman, Webes sang hapon, sang gimbuno si Arales dira sa may Puro Cagaykay, Barangay 2, siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Junito Plastana, Deputy Police Chief sa Police Station number 2, nga wala sila sa may nakuha ang informasyon parte sa pagbuno kay Arali dira sa Puro Cagaykay, Barangay 2. Nagapati Action Fred, si Police Lieutenant Junito Pastrana nga posible kilala sa biktima ang nagbuno sa iya kag ang nanging motibo sa amo nga insidente. Kung basihan lang naton dito sa area, hindi ta to kakuha information. In fact, pati ang barangay captain, may kabalo nga may sabing dito. So immediately, ang aton na investigador i-dispatch sa area. So pamangkot ato, nag-investigar, wala kita makuha information. Ang mga tao, wala kabalo nga may sabing. So muna, kung pag-asa ta na lang gid, amo ang biktima na hopefully nakasurvive, gagara subong sa sulod sa hospital. Gini siya, may possibility na kilala niya ang nagbuno sa iya kay considering at daw man ato natabo. Kaya ini ang biktima ni taga Singkang Airport mo na masyad diri sa Puro Cagaykay. I don't know kung anong business. Siguro may idea naman ka kung ano na ang iyang business diri nagkadto. So muna binantayan siya kag buno. Tapos immediately may tricycle nga nagkarga sa iya. Ang tricycle naman, why na nagsinir dito gindagdag yun sa hospital. Dag nagsibat man. So muna hindi ta ma-identify why ta pamangkutan dito sa area. So ang biktima na lang dito ang data ta. So amo nang ginakwanta nga problema kay tungod sa protocol nga gina-implementar sa hospital. Hindi ta kasulod gid nga maka-conduct ang interview. So, base sa karon, ganigusyar ang aton nga investigador dito sa hospital na makasulod itong aton na kuan kag makuha sa information ang biktima mismo. So ang biktima lang sir makahatag information kung ano gid ang ginalina kag kung sino nagbuno siya sir. Oh yes sir, siya gid lang kay bisa dito sir sa incident ko wala gid blanco gito. Ang mga tao puro lang tanan ambot kag wala nakakita. Nga bisan sa ali malang to natabo gani may posible nga nakakita pero di wala gid tang gusto magambal. Action Fred, si Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbanwa, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kaibigan Radieda sa Plaza sa Hidigaran, kuno may nagamonitor na sa Plaza Hidigaran. Good morning sa inyo. Kay Ronald Bisira, morning. Sa San Agustin, Romblon. Tamyaw yung asawa ya si Juliet dira sa East Home 2. Sige. Kay Milili Uligo gamonitor sa Mambulak Silay. Kagawad Timay Kagmunit Lobaton. Good morning sa inyo. Kay Dodge Dalida, good morning man. Kay Mary Grace Laguna, morning. Tamya ko tiya ko kag tiyo si Jocelyn kag Udong Yesto nagapamati subong. Si Mox Espanyula, good morning. Kay Maylin Tadya, good morning. Tamyaw ba na ko si Joseph Espirito Senior gapamati subong nga aga. Sige, good morning. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob na, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini.
Report kay sa Bacolod City Police Office, ang ining report, ginadulong siya sa kaluwansang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumbok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sang resulta sang Small Town Lottery First Draw 1-8. Una nga bula, resulta 1 kag 8. Second draw 29. Ikaduha nga bula, resulta 20 kag 9. Third draw 7, 28. Ikatatlo nga bula, resulta 7 kag 28. Rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot mo sa pagkadako 334,370,239. Bao ano ayhan ang
matabo kung ikaw maka-jackpot sini. Puwerte, kombinasyon 55, 21, 6, 28, 42, 25. Kombinasyon sang 6, 58, 55, 21, 6, 28, 42, kag 25. Sa ilo kita, 645 ang jackpot 34,517,767. Kombinasyon in any order 41, 35, 23, 25 to 38. Resulta sang 645, 41, 35, 23, 25, 2 kag 38. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Morning lada kay Shane Anthony, nagamonitor sa New Jersey, nya pa shout out lang sa pamilya Lipania. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Kay Evangeline Sonyo, morning, nagamonitor Barangay Kanlamay, Ilog, galin kay Kagawad Sonyo. Si Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Oy, advance happy 72nd birthday, buwas nga adlaw, Nobyembre 21, kay sino ini? Sa iya magulang gali, kay Armando Malaka. Armando, advance nga pagsaulog si mo kadlawan para buwas. Kay Christian Kabalan Kasipong, morning man. Magagwa nga lang ni Star Mayo. Daligid lang, ari ho, kilala ka mo sang Bluterna Plus Herbal Capsule? Ini siya himo sa Bluternet Flower Extract. Alin sa bulak sang Bluternet Insulin Plant Extract. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
dinadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Do ginaduso mo pa nga magpabakuna, subong iya kon bakunahay ang paghahambalan, gaginutok ang mga mall. Daw nakamadman na mangguro ang tao nga dapat na
nga magpabakuna. Pero sa wala nagapabakuna, kag nagapati sa hindi bla magpabakuna, gid respetado na to nina. May mga sikta yang wala gapati bakuna mo. So, ilan na ipagtuo, respetuho na ton. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, kay Rumi Mihurada Nabor, good morning na. Kay Edwin Di Catoria Gonzales, good morning. Kay Jinky Di Alagdon, morning man tamyaw ya, si Mama Yalulit Di Alagdon, Papa Yadjo, Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Aljan Apil, Jen Di Alagdon, Jen Nagor, Grace May Villar, kag sa pamilyaya sa Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Nimisha Rukis, good morning. Si Utay Benedicto, advance happy birthday kuno kay Bert Mercado, kay natamyaw maniya ang maanyag niya nga sister si Vanessa Mayo. Bastar Mayo, advance Merry Christmas. Maanyag gida. Mga tinagain na asang mga hiligay nun. Wala ay kay tupong sa kaanyag. Baba. Kay Mark Eugene Mosquera Sarabia, good morning. Tamyaw ya. Si Onyok Sarabia, happy 49th birthday. Naga-monitor sa La Castellana. Birthday subong, happy birthday. Kay Toto Balulot, good morning man. Kay Antonio Cervantes Sampurok Brotherhood, Sumag. Si Lorna Caglino, taga Sumag na, good morning. Kay Antonio Cervantes, morning lang sa Purok Brotherhood, Sumag. O sige, ariglado. Basta ara kamo, ara man ko. Diri kita extraction team sa syudad sa Bacolod na pabilin zero backlog operation sa piyak sang double digit nga kaso sang COVID-19 nga na-record sang syudad. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Art, tayo hupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Namentilar sang EOC extraction team sa siyudad sa Bacolod ang zero backlog nga operasyon opisar nga nagbalik sa double digit nga kanamuon sang kaso sang COVID-19 ang siyudad. Sunog kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Jo Marie Vargas. Ginatinguan sang iya mga personnel nga kabahin sang extraction team nga matapos ang ila trabaho sa tagsa kaadlaw. Dugang pa ni Vargas, nangin matawhay man ang ila operasyon bangod sa padayong na suporta sang tagsa ka mga opisyalis sa barangay. Sa naibaruan nga base sa records ng DOH kahapon nga daw sulad sa Bacolod ang mayara sang 15 tanan na ka mga panibago nga positibo nga kaso sang COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at hupon mga kaaksyon sa dinkaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Albert Sarabia, good morning. Monitor sa Barangay Sagang La Castellana. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
katangian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasmarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasmarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Doon sa Negros Occidental, ginarekomendar para sa face-to-face nga pag-eskwela si Brian Murden may report. Action Brian, please go ahead. May nga action na Fred sa pinaka-latest nga posting karon sa provincial government. Ara nagid lamang sa 757 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19. Pero nagdangat naman sa meal size 43 ang nagkalamatay, samtang ang recoveries diri ara na sa 31,962. Suma total action Fred nagdangat sa 34,363 na ang kaso sa probinsya sang Negros Occidental sa nag-umpisa ining si COVID-19. May connection action na Fred sini ang Tabao and Valladolid High School. Nag-propose sila nga kung pwede makaumpisa sila sa ilang face-to-face classes and according to DepEd sa Negros Occidental nga gina-recommend nila ini and nagalaom sila nga ini aprubahan para makaamat-amat man ang Negros nga may face-to-face na sa palaabuton. Ina mga balita sa Kapitolyo Provincial. Ini sa Aksyon Brian Murden. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Evangeline Sonyo sang Kalamay Ilog. Kay Olive Tababa, good morning. Sige. Kay Aida Alunan. Kay Nerwin Sakmar, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga Aksyon na Fred, preso karon sa custodial facilities ng Talisay City Police Station ining 33 anyos nga lalaki matapos nga ginuthang kagabi ning tatlo sining mga kaupdanan upod lang man sa ilim na aksyon na Fred dara sa area sang Hacienda Pait, Barangay Matadang sa syudad sang Talisay. Ning suspect yung kilala kay Jay Nepomuceno. Tumantot ni siya actually isang barangay Kantulan sa Antique kag temporaryo nga naga-tiner sa Hacienda Pait sa barangay Matabang. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Jigger Jimeno upod ni Museno ang sa ilim na ng iya sining mga kaupdanan nga si Sanday Jose R.G. Alipalo 58 ano sa duha pagid diri ka mga solterito lunsay mga minor de edad ginaligar aksyon na Fred nga naglalisay ni sila tugtog nga nangaki gining suspect na si Nepomuceno rason nga nagpuli sa ila sini nga puluyan kag nagkuha sang isa ka homemade nga sulpak ginpalok pa niya action pressing iya sini nga mga kaupdana no rason nga ining mga ang tatlo ni ka mga biktima gindala sa Talisay City Health Office para mabulong. Pero ginpahayag man diri ni Jimeno nga gilayon nakapauli ang mga biktima sa ila sini nga puluyan matapos nga nakangkon sang mga minor lang gid mga pilas. Sa follow-up operation man sa mga kapulisan tigayon man nadakpan ining si Nepomuceno kag na-recover man sa iya ining isa ka homemade nga sulpat kag nga ang iya sini nga bala iya sang 12 gauge shotgun nga homemade nga kuan bala nga birdshot bala action na Fred. Now ang motibo diri sa pagpanglutang ini ang madugay na nga dinumtanay. Report sa nagikan sa Patrol Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Erwin Di Caturia Gonzales, good morning. Kay Isabelita Giroy, birthday sa iya anak, ika-38 nga kaadlawan sa iya anak nga si Giroy Rinand, sang Liberty Road, NGO Village, Barangay Handumanan. Happy birthday, Gid. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Gimit La Carluta, good morning. Kay Hanilen Rial, dira good morning. Kay Susan Ramos Cabales Sarunya, sige, good morning lang. Kay Felix Del Carmen kag Kap Gingging Bambuanga, good morning. Kay Junri Amador, good morning. Happy birthday kay Ronron Pescador. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus Urban. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagbalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa kaalwan sang tanong. Pagserbisyo. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.